Samtang sa Bacolod City naman, ginapatihan gabunan nga durgisa sa barangay Handumanan nakuhaan sang malapit 1,000,000 ka pesos nga balor sang suspected shabu. Samtang top 4 most wanted person sa Bacolod City nga may kaso nga rape arestado. Yaring balita nga aton gintutukan. Masobra 2 ka tuig nga ginaayam sa kapulisan si alias Rolando sa kaso nga 2 counts of statutory rape o kun pagpanghimulos sa isa ka 15 anyos nga bata. Si alias Rolando ang top 4 most wanted personality sa Bacolod City Police Office. Pinagis impormasyon gikan mismo sa iya mga kasilingan sa barangay Villamonte, Bacolod City. Tigayon ini nga nadako. Pertini ka kaso, no? Pertini ka para sa akon hindi pwede. No? Minors si pa ripon allegedly, no, sa mga ginikanan dapat ang kabataan ta pamantayan tagit, hindi lang ta magsalig. Arestado ang ginapahayag drug queen sa barangay Handumanan nga si Renilyn Rosiana o kun mas bandog bilang si alias Nene. Ani job order ini sa Bacolod City LGU kag nadestino pa bilang caretaker kag manpower support sa isa ka pampubliko nga bulutuan sa syudad. Nakuhaan ini sa masobra 130 gramos sang suspected shabu nga ginabulumada na gablor sang malapit 900,000 pesos. Depensa sang suspect, wala siya hinalungong sa bulto-bultong items. Hindi to akon. Gimbutang lang to sa bag, sabit na to nila sa akon niya. No, sir, ya? Ang bag akon, to ya, pero wala to, no? Ang bag, puro ko to ID, ya. Ambot, sir, wala ko balo, sir. Ginapaabot sa BCPO nga ikanta siniya ang mga kaupod lakip na ang posible mga JO sa syudad nga kabahin man sang illegal nga bisyo. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.